This video is all about the useful hiligaynon what questions you must learn. The first one is, ano ang ngalan mo? Ano ang ngalan mo? What's your name? Ano ang ngalan mo? Ano ang kinahanglan mo? Ano ang kinahanglan mo? What do you need? Ano ang kinahanglan mo? Ano ang ginaobra mo? Ano ang ginaobra mo? What are you doing? Ano ang ginaobra mo? Ano ang problema mo? Ano ang problema mo? What's your problem? Ano ang problema mo? Ano ang nakita mo sa gwa? Ano ang nakita mo sa gwa? What do you see outside? Ano ang nakita mo sa gwa? Ano sa pamatsyag mo? Ano sa pamatsyag mo? What do you think? Ano sa pamatsyag mo? Ano ang gusto mo? Ano ang gusto mo? What do you like? Ano ang gusto mo? Ano ang nagakatabo? Ano ang nagakatabo? What's happening? Ano ang nagakatabo? Ano nga adlaw subong? Ano nga adlaw subong? What day is it today? Ano nga adlaw subong? Ano nga oras na bala? Ano nga oras na bala? What time is it already? Ano nga oras na bala? Ano ang ginobra mo kahapon? Ano ang ginobra mo kahapon? What did you do yesterday? Ano ang ginobra mo kahapon? Ano ang aton tan-awon? Ano ang aton tan-awon? What should we watch? Ano ang aton tan-awon? Ano ang ginbakal mo? Ano ang ginbakal mo? What did you buy? Ano ang ginbakal mo? Ano ang ginahambal mo? Ano ang ginahambal mo? What are you saying? Ano ang ginahambal mo? Ano ang plano mo? Ano ang plano mo? What's your plan? Ano ang plano mo? Ano ang obra mo? Ano ang obra mo? What's your work? Ano ang obra mo? Ano ang paborito mo nga kanta? Ano ang paborito mo nga kanta? What's your favorite song? Ano ang paborito mo nga kanta? Ano ang paborito mo nga prutas? Ano ang paborito mo nga prutas? What's your favorite fruit? Ano ang paborito mo nga prutas? Ano ang paborito mo nga libro? Ano ang paborito mo nga libro? What's your favorite book? Ano ang paborito mo nga libro? Ano ang paborito mo nga hampang? Ano ang paborito mo nga hampang? What's your favorite game? Ano ang paborito mo nga hampang? Ano ang paborito mo nga pagkaon? Ano ang paborito mo nga pagkaon? What's your favorite food? Ano ang paborito mo nga pagkaon? Ano ang ngalan sang lugar nga ini? Ano ang ngalan sang lugar nga ini? What's the name of this place? Ano ang ngalan sang lugar nga ini? Ano ang aton kanon? Ano ang aton kanon? What shall we eat? Ano ang aton kanon? Ano ang aton kanon sa pamahaw? Ano ang aton kanon sa pamahaw? What shall we eat for breakfast? Ano ang aton kanon sa pamahaw? Ano ang aton kanon sa paniaga? Ano ang aton kanon sa paniaga? What shall we eat for lunch? Ano ang aton kanon sa paniaga? Ano ang aton kanon sa merienda? Ano ang aton kanon sa merienda? What shall we eat for snack? Ano ang aton kanon sa merienda? Ano ang aton kanon sa ihapon? Ano ang aton kanon sa ihapon? What shall we eat for dinner? Ano ang aton kanon sa ihapon? Ano ang akon dapat dalon? Ano ang akon dapat dalon? What should I bring? Ano ang akon dapat dalon? Ano ang akon dalon buwasang aga? Ano ang akon dalon buwasang aga? What should I bring tomorrow morning? Ano ang akon dalon buwasang aga? Ano ang iya itsura? Ano ang iya itsura? What does he or she look like? Ano ang iya itsura? Ano ang iya nga rason? Ano ang iya nga rason? What is his or her reason? Ano ang iya nga rason? Ano ina? Ano ina? What is that? Ano ina? Ano ini?
Ano ini? What's this? Ano ini? Ano ang gamit sini? Ano ang gamit sini? What's the use of this? Ano ang gamit sini? Ano ang dapat ko himuon? Ano ang dapat ko himuon? What should I do? Ano ang dapat ko himuon? And that's all for our useful Hiligaynon what questions you must learn. If you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Madamo gid nga salamat kag halong pirmi. Thank you very much and take care always.